Sa Good Vibes, Dinagsa Festival sa Cadiz City, sarang sa gihapon masaksihan sang publiko paagi sa Dinagsa TV. Paano aton saksihan sa report ni Marcian Wico? Padayon sa gihapon ng sinadya kag selebrasyon sa Cadiz City sa tunga sang pandemic. Pero bangot sang restrictions, luyag likawan sang LGU ang pagdagsa sang mga pumuluyo, gani online lang ang ilang nga mga events. Sang Lunes, ginsuguran ang selebrasyon sang Dinagsa sa Cadiz City online. Mayara sa karon sang Dinagsa TV ang syudad kung sa din ila ipagawa ang mga virtual presentations kag live events sa subong nga tuig. Sang Lunes, mayara sang opening salvo kag kabahin diri ang virtual presentation sang history sang Dinagsa. Sang Martes tubtob Miyerkules naman, mayara sang live talk show ang syudad nga ginstreaman sa page sang Cadiz City Tourism. Sang Martes nangin bisita ang mga queen title holders sang Dinagsa. Sang Miyerkules, ang history sang merrymaking naman ang ginistoryahan. Kag sang kahapon, ang mga trainers sang Dinagsa Street Dance ang nangin bisita sa live talk show. Sini naman nga weekend, mayara sang marathon sa Dinagsa TV. Sa buwas ipagwa ang replay sang mga merrymaking events, kag sa Domingo naman ang ati-atian sa Cadiz nga replay marathon. Sa Lunes may patigayunon nga mise kag fluvial parade, pero limitado lang ang makatambong bilang pagsunod sa health protocols. Ipaiway anay sa karon sang syudad ang nakaanda na nga lamitanay agud malikawan ang paglaptas ng COVID-19, pero padayon ang events online para sa gihapon mapadayon ang tuigan nga selebrasyon. Marcian Wico para sa Dinagsa Negros.